Mga puso, Bacolaodiat Festival, mag-aumpisa na subong adlaw. Mga naglain-lain na festival sites nakahanda na para sa mga nanari-isari nga activity sa pagsugalaw sa Chinese New Year diri sa Bacolod City. Yaring balita ang atong gintutukan. Handa ng larger-than-life animal zodiac sa maribos ang government-centered grounds para mag-abi-abi sa mga bisita. Sa Yuanthong Buddhist Temple naman sa Villamonte, pasigahon na ang rabbit lanterns bilang simbolo ng good fortune kag auspicious blessings sining 2023. Sa Ininga Mall, napakabit na ang mga ampaw kung red envelopes. Ready naman ang mga Chinese New Year fixtures, yung napatihan nagadalas ang good health and wealth sa pag-umpisa sa Bacolaodiat Festival sa buong adlaw. Well, of course, we wish for the city of Bacolod, now that the pandemic is slowly ebbing away, for a really prosperous entry of 2023 for everyone. A lucky year for all of us, perhaps. And of course, good business, robust business outlook. Isa man, ka-calligraphy workshop ang ginpatigayon. And we have like mga gagmay nga mga traditions or mga desperates bay, let's say, o sa aton nga Hiligaynon language, like kung anong aton nga ibutang sa aton nga mga kalanan, kung anong mga fruits nga pwede ta nga kaunon, kadamo those are handed to us from thousands of years of Chinese culture that has been handed. Ang ini nga mga pamatanon, ano ay ang wish subong a year of the rabbit. To make my parents proud. Nga magka-high honors ko kag sa pakon ko ang crush ko, which is James. Sino ka, James, na? James! Ramos! Sa ginalauman niya pagdamos ang tao sa festival sites, panugyan sa kapulisan nga maging alerto kag doble halo. Kuan tagit sila discourage tagit silang magbitbit sa mga malalon nga pagkabutang ilabi ng mga alahas kag gadgets kag kung mahimo kung may salakyan sila kung magpark gid man sila labi na sa mga madulom-dulom nga area ensure nga nakalock gid. Wala tayo sa weekend ang pagpaintis-indes sa mga grupo nga magapasakop sa street dance. Saksihan man ang grande nga fireworks display na narisari nga pagkaon sa festival sites kag ang paglibot sang amity kag chamber fire brigades sa ilalayan kag dragon dance performances sa dalanon kag mga establishmento sa syudad. Opo, Kiril Casillo, Adrian Priatos, 1 Western Visayas.